Isyu. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Radio Philippine Standard Time, las 6:38. This time check is brought to you by Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog nga probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules Pizza 30, katapusan nga adlaw sa bulan sang Setyembre tuig 2020. 86 ka adlaw na lang ang nabilin, Pasko na, 93 días na lang saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyo sa katapusan nga adlaw sa bulan sang Setyembre. Katapusan nga adlaw man sang modified enhanced community quarantine. Boss, saylo na kita sa general community quarantine. Angot sini Executive Order number 63 ginpapanaog ni Mayor Leonardia sa dalom sang General Community Quarantine Oktobre 1, sugod buwas tubtob 31 sa bulan sang Oktobre. Anano ang mga bulubag-o nga mga pagsulundan nga ipapanaog diri sa siyudad sa Bacolod. Suspendido ang paggamit sang home quarantine pass.
kag ang pagpahamtang sang mga check-up point. Sugod alas 12:01 karon sa gabi, taguan nyo na ang inyo home quarantine pass kag wala naman kita sa makita nga mga check-up point sa palibot sang syudad sang Bacolod. Ang korpyo alas 10 ang gabi, tubtob alas 4 sang kagahon, magapabilin. Tugutan man ang pagbakal sa mga ilimnon, umpisa alas 12 sang ugto, tubtob alas 6 sang gabi. Pero ang ikog amuni, hindi dapat mag-inom sa kundiin lang, tiyanggi higadalan o kundiin nga istambayan. Inom kamo sa pribado nga lugar, kag magsunod gihapon sa health protocol. Balik, amuning nami nga balita, ang public transportation pero magapabilin nga limitado. Tugutan man ang pag-operar sa mga negosyo ngara sa Category 1, 2, kag 3. Pero ginadumilian ang pagbukas ang yara sa Category 4 kag negative list sang DTO Memorandum Circular Number 2044. Pwede dine-in sa restaurant pero dapat 50% lang ang kapasidad. Amot silingon, kung ang isa ka restaurant, nagaunod siya, pwede 50, 25 lang ang pwede. Ginadilian gyapon ang pagtilipon-tipon para naman sa aktibidades sang aton simbahan, ginatugutan ini, pwede tambungan. Galing ang ginapanugot, pulo lang katao. Ti anong tana kay amo inang mando. Ti kung pulo lang katao sa kadako sa simbahan, may isa ka pare, abe, may 5 ka sakristan, ang bilin 5 lang. Ay, kalahin. Sige lang medyo tuman lang kita kung ano ang dinamando sang aton sini National IETF. Medyo halog-halog jutay. Pero kinahanglan tuman magtagyapon sa kung ano man nga mga ginadumili para nga basi pa malanga nga makatulot ti bawas na kita sining aton kahimtangan subong. Daw nalipay magita nga makabiyahe ang mga driver, mabukas ang magagmay nga mga kalanan, negosyo kag iban pa. Kay di hamak na ang nagsirira. Di hamak na ang temporaryo, iban permanente na nga nagpanira sa negosyo. Ti hindi inimayo sa ekonomiya. Amoy na ang pila ka mga pagsulundan, mabatyagan na naton ini alas 12:01 karon sa kagahon. Pitsa 1 sa bulan sang Oktobre. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod sa luto sa imo
ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Makulong nun kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Philippine Standard Time, las 6:50 na. Kapang luto kada sa kusina, may maayo ako nga mensahe.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:52. Pamangkot, nagsugod na bala ang pamulitika? Nagsugod na gubanay? Nagsugod na pagwa sa mga black propaganda? Nagsugod na sa pag-isyuhan ay wala kadto sa Bacolod, mabatyagan na. Ang winaswasanay sulo sekreto lang. Pero makita naton nga may maniobra na. Amo ini nga si Mayor Bing kahapon do medyo matulutigdas na ang tinaga nga ginbuyan. Mensahe kahapon, sang hapon nya kuntani ang mga ginahimo sang syudad sa Bacolod. Hindi lang paglamudan politika sa karon nga kaimtangan. Nya pero magaabot gid ang tion sang politika. Nya pag-abot sa tion sang politika, dira kita mag-inatubangay. Subong ya, buligay lang anay, kooperasyon lang anay, kay kinahanglan ini sang tagsa-tagsa sa aton, kay may ara kita kumun nga kaway, ang COVID-19. May ara na gani petisyon, kay Presidente Duterte nagapanawagan niya imbestigaron ang mga opisyal sa Bacolod. Kag isintro niya labi na gid si Mayor Leonardia. May mga sobra 2,000 na kuno ka mga perma nga ginaduso sa Presidente liquidation sang kagastuhanan sa COVID-19. Puwerte ang pagpanawagan, liquidation pagkatapos ang ining pandemya, wala problema. Para sa akon, wala gid problema. Nagakabagay giman nga amo sini ang matabo sa manner nga maayo. Nga wala ginaikugan bala nga may malisya ang ginahimo. Ang natabo sa New Government Center ato ya dako ato nga pala mangkutanon kung may investigasyon ang syudad sa Bacolod, dapat ginpadalman nila to. Kasimple lang mo. Nagdagsa sa New Government Center. Ang report, mga 2,000. Number 1 nga question, may korpyo. Alas 3, alas 2, ato na sila dito. Sino ang naghakot sa ila? Diin sila nagsakay. Kay may korpyo. Ang silingon, may naghakot. Question, sino ang nanghakot? Amo ina nga mga palamangkutanon ang ginapamangkot subong sang syudad sa Bacolod. Alang-alang mo na adlaganon sa taga Granada, Punta Taytay, Tagob, kag iban pa, ang New Government Center. Kagahon, di sila nagagi kay may korpyo. So, dako nga question mark. Dapat nga, o sisaon ini, sa syudad sa Bacolod, kung sinong sa likod sini, sinong nagmaniobra sini, sinong mandato sini. Pipila na ini karon ka mauluatag nga mga senaryo nga makita naton sa Bacolod nga pagkatapos sang bulan sa Disyembre, pag-abot sang 2021, gaamat-amat klaro ang mga personalidad nga daw maano na nga magpapili dire sa syudad sa Bacolod. Ang Bacolod may ideya na, may mga ngalan na nga nagagwa. Kag ina, ipaalinto naton sa pumuluyo pag-abot sa nagakaigo nga panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19
o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyente... Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City, Ono. Oy, para sa kumplito nga management sa inyo liber
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:02, kadasig sa oras. Ano ang matabo sa masunod nga bulan? Pitsa 30 na subong. May mga balita nga dapat pagbukas sang bulan sang Oktubre, bulos na. Si Congressman Velasco bilang House Speaker. O galing, subong ang huding-huding kag ang balbal sa iya sa kampo ni House Speaker Alan Peter Cayetano Puerte. Ang report na ginpatawag na sa Malacanang, posible ginplastar na husto ang term agreement. Kag may pila ka mga gintalana nga pizza mabulos si Velasco sa Oktubre 14. So hulaton ta ini. Kon bala i-honor ini sang grupo ni House Speaker Alan Peter Cayetano ang natawag ginkasugtan sa tunga ni Cayetano kag Velasco sa atubang ni Presidente Rodrigo Duterte. Kaya nagduwa-duwa lang kita eh. Sa itong nagligad nga adlaw, naghambal ang Presidente, siling niya, dapat tani mapungko anay si Cayetano bilang Speaker tub-tub sa bulan sa Disyembre pagkatapos mapasar ang 2021 nga national budget. Nya balo ka ang problema kung may bag-o kita nga speaker, ang silingon, basi maatrasan naman ang pagpasar sang proposed national budget. Bangod, himo naman siya sa iya personal nga pagpili sa mga opisyal, da staff niya, kagiban pa, niya basi maupangan bala ang pagpasar sang national budget. Kaya siguro, kung Oktubre 14, basi kung rapiduho nila, ipasar ang national budget sa dalawang gihapon ni House Speaker Alan Peter Cayetano, pitsa 14, bulos si Velasco. Ina, kon matabo ang pagbulos. Kay si Velasco, siling ni Velasco kapon niya, ang ako niya pagpati, na ang amon pagsugilano niya, ginatawag balang kasugtanan na may dignidad, ng kasugtanan sang lunsay mga lalaki. Kasugtanan nga tubang sang presidente. Kabay pa nga hindi ini pagbalion, kag hindi pag-ibaliwala. Nagkapati man siya, magapabili na ang ginatawag nga palabra de honor kag delikadisa sa grupo kag mismo ni House Speaker Alan Peter Cayetano. So laton ta. Dali na lang. Kung matuod nga manaog sa pisto si Cayetano Oktubre 14. Balantayan ini nga isyu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:05. Mabalik kami pagkatapos ini. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita ang dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan anong ang kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 10, standby na. Sa aton Aksyon Balita, Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,